Sangka sa ginalantaw nga posibilidad sa pagsaka it kaso it COVID-19 sa Banwa Kalibo rong home isolation o kon pag-home quarantine. Ini ang ginpahayag ni Vice Mayor Dr. Cynthia de la Cruz it nasambit nga Banwa. Suno pa sa Vice Alcalde nga madamo it nagpositibo nga nagka-home quarantine nga bandang ulihi nga nasayuran nga nag-ayo ko naglala. Bangot sa 5 pa ka adlaw antes rong resulta it COVID-19 test. Ginhalimbawa man ituktura nga ro 7-8 ka miyembro it sang kabalay ro mahimo nga ma-infect kung may magpositibo ron sambilog sa pamilya. Hasayran nga bangod sa madamo ron nagpositibo, halos punuan na ron mga isolation facility it Kalibo. Makaalarma naman ron data nga halos katunga it kabilugan nga panibag-ong kaso sa probinsya ay nabalhag sa Banwa it Kalibo. Ginpandaman man it Vice Alcalde nga likawarong paglagaw o pagguha sa andang mga balay. Ag kabigon nga nagpositibo ron kaugalingon, ag mag-isolate agud nga malikawan nga maka-infect sa palibot, ilabi na sa kaugalingon nga pamilya. Balita regional lagikan sa probinsya Itaklan. Ini si Kabanderang Julito Valles Borda. Nagabandera it matuod nga serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.